Ang mga pulong ni Apostol Pablo nga nagasiling, mga bana higugma ang inyong mga asawa, katulad sa pagigugma ni Kristo sa Iglesia, isa kabuluwanon nga laygay para sa aton sa sini nga kapanahonan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review, o kung pagtungkad sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Ang pagtuon subong, ang isa ka Ilonggo nga version sa atong weekly Sabbath School lesson. Sa siningation, ari ang akong mga bisita. Salamat, ini sila mga tiayon, mga mag-asawa, nga ako ni-imbitar because ang aton leksyon sa sininga simana na hinungod gid sa mga mag-asawa nga nagatugyan sang ilang kaugalingon dira kay Kristo. Ang ako nun ay pakilala sa inyo si Dr. Pastor Rafael Carado, isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology, diri sa CPAC, labi na gid sa Applied Ministry Department. Pastor Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw sa tanan naton nga mga tigpamati nagasubaybay gid sa sini nga programa. Kag ako ginatamya ko gid ka mga tanan kabay pa maayo ang aton nga mga pagtuon subong upod sa tabang sa Ginoo. Yes, thank you gid Doc sa imo nga pag-accept sa sini nga invitasyon. Ang ikaduha na kun nga pakilala ang tiayon o kun ang asawa ni Pastor Rafi Carado, wala sang iban si Ma'am Joy Oberio Carado, siya ang aton nga director sa aton community extension diri sa CPAC, ma'am. Mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw sa tanan and happy Sabbath. Akong pasalamatan ang dion nga subong kami gintagasan tsansa nga maghisgot sa aton nga Sabbath School lesson for this week. I hope nga aton ma-dig out ang dapat naton ma-dig out para madumduman sang tanan ano ang gusto sa Ginoo ipahiwatig sa aton karon nga semana. Yes, thank you gid kanami mga utoran. Gusto gid sang Ginoo nga aton gid matungkad, dig out ang aton nga leksyon sa sini nga semana. Ari na kita sa lesson 10 para sa Agosto 26 tubtob September 2. Husbands and wives together at the cross. Bana kag-asawa dungan dira sa tilan sa cross. Amen. Aton iduko ani aton mga ulo sa hindi pa si Ma'am Joy magabasa sa aton sadsaran nga teksto. Sa siningation Ginoo yari kami nagapalapit sa imo. Una best nagakilala sa imo pagka-Dios. Imo ginatag ang imo bugtong anak para lang kami may kalawasan. Kagyari karon may mga lagay para sa amon kabay pa. Nga ini amon matulupang dani kag amon maaplikar man sa amon nga paghulat sa imo ikaduha nga pagbalik. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manonobos. Amen. Amen. Yes, Ma'am Joy. Ang aton nga memory text karon nga semana makita sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 25 hangtod 27 nagahambal mga bana higugmaa ang inyo nga mga asawa. Subo nga si Kristo man naghigugma sa iglesia kag nagtugyan sang iya kagulingon tungod sa iya. Agud nga makabalaan niya siya nga gintinluan siya bangod sa paghugas sa tubig upod sang pulong. Agud nga mapaatubang sa iya kaugalingon ang iglesia nga mahimayaon nga walay dagta o kon ukot o kon bisan ano nga subong nga butang agud nga mangin balaan siya kag walay kasawayan. Amen. Thank you, Gid. Mga kauturan. Kanami, ang laygay ni Apostol Pablo sa ato. Pastor Doc Rap, Ma'am Joy,
kung ako pa summarize ang atong leksyon in one word, I would summarize it in the word submission. Ang pagpanugyan, ang pagpaubos, ang pagtugyan sa aton kaugalingon. Katulad sang pagtugyan sang ni Pablo sang mga laygay sa mga bana kag sa mga asawa, itugyan, isubmit ninyo ang inyong kaugalingon sa inyo nga mga bana. Yes, Pastor. Ano pa ginay mo na tulupangdan sa aton nga introduction, sa aton nga leksyon? Pastor, ang akong nakita sa atong introduction, ang social structures sang nagklanlain nga pamilya sa tibuok kalibutan. Kada Yes. culture may iya-iyang social structure. Kag sa panahon ni Pablo, may ara nga social structure nga daw sa lantaw ni Pablo hindi siya biblical. So amo ini ang sentro sa iyang mga laygay dito sa Tagaypiso. Amen. Ano ini nga mga social structure o kon mga standard ti ginahimo sa mga katawan sa unang panahon nga nakita sila ni Dr. Rafi nga hindi bagay sa aton nga mga Kristiyano. And that might be present as well today. Pwede. Nga may ara man nga mga ginahimo kitang hindi maayo para sa Kristiyano. Yes, man, Joy. Ano pang imo na talupangdan? Ang natulupangdan ko diri pastor sa aton nga introduction nga the importance of wives. Sa unang nga panahon, bana lang ang natagaan sa importansya. Subong two together Yeah, together. At the cross. at the cross. Yes. Natanaw sa Ginoo nga equal sa iya tubangan. Yes, mga kauturan kanami isang aton leksyon. Padayon kamo, hindi nyo paguntati tubtob matapos ini naton nga discussion. Ma'am Joy, balik ako sa imo. Yeah. Ang aton Sunday nga leksyon, ang laygay ni Pablo, mga asawa, i-submit ninyo ang inyo kagalingon sa inyo mga bana as to the Lord. Ining akon nga punto, dibla. Ining as to the Lord. Ano ni ma'am ang imo malulaygay diri? Yes, Pastor. This is very crucial, no? Kay do kalisod, labi na Gani. kon lisod ini makaigsunan, kining word nga submit, especially kung sa social status mas taas ang asawa kaysa bana. Okay. Sa decision making, paano ka maging submit kung you think more than your husband? May arag ito isa ka pastor humble niya, kung ang mag-asawa, talag sa lang gaaway, talag sa lang galalis, butsang ganun, isa lang kautok ang galihok. Kag delikado yun na. Yeah, oo. Now, but for atong nga lesson, counsel to Christian wives, counsel para sa aton is that it's just like the counsel to the children obey your parents in the In Lord, the Lord. for this is right. So as to the wives, submit to your husband in the Lord. Yes. If it is not in the Lord, then we are compelled to follow God, obey God rather than man. Amen. And that's correct. Pastor, in the perspective, ay bisang bana. Anong imo natalupang dan diri? Ang ako nakita diri pastor sa Sunday, no? Yeah. Si Pablo may mga analogy nga gingamit. Oh, yes. May ara nga superior kag let's say may taas kag may Nubo. nubo, servant versus Master. master, at parents versus children, kag diri husband versus wives. Although ang tambag diri pastor is mag-submit ang asawa, no, sa bana in the Lord, meaning to say sa perspective naman sang bana, sa akon abi, para sa akon sa theologically, ang focus ni Pablo diri hindi actually gid ang since this is an analogy, ang focus gid diri ni Pablo is kung paano ang asawa, no, mag-honor sang bana, o kung in other words, kung ibutang nimo ang asawa iglesia, ang bana si Jesus Christ, ang pinaka-focus diri is ang relationship, no, paano ma-maintain ang relationship sang isa ka asawa kag bana, okay, sa konteksto sang pagigugmaanay, pero dili sa konteksto nga i-abuse man sang bana. Yes, and that's ang pag-submit sa asawa. Kanami, Pastor, sa imong gamit nga word nga abuse. O, kung isa kung tagaan ka authority, ma'am, kung sa ang too much authority, mahimo man nga abuse. O, na, ang isa pa din ako natalupangdan man, Pastor and ma'am, nga
husband, wives, submit your husband in the Lord. Pero may isa pagid kapulong sa ginsay Pablo, as to the Lord. Diyos, inang as to the Lord, nga, for the sake of the Lord, okay, i-submit ang inyong kagalingon. For the sake of your Christianity, mga slaves, i-submit niyo ang inyong kagalingon sa inyong mga master. Samo man na. Okay. In the Lord, mga bata, i-submit niyo ang inyong kagalingon. So in other words, kung nag-submit kita sa otoridad, aton ginahimo ina para sa Ginoo. Ya, ang Ginoo malipay gid. Yes, ma'am, may kadugang ka. Pero ako yung dugang pastor, ang diri sa aton nga lesson, ang word nga submit, this is because man perceive love by honoring, to respect them, to acknowledge them, and to appreciate them. That is one way of submitting to your Yes. husband. Because when you appreciate, this is what the husband needs. As to the wife, they should be loved because they perceive love as to be cared and protected. Yeah, and that's correct, ma'am. Kaya ang isa pagid diri, si Doc Rapi nagamit sa word analogy, panggid-anggid. Nga ang mga asawa, yes, i-submit nilang kugalingon, hindi to the extent nga ang mga bana mag ano na sa bagay gani nga irespetuhon sang bana nga salamat day mo gin-submit. Okay, so palanggaon ta ikaw kay kun ang bana usawa ko sa magsupak-supak nagadula man ang respeto sa husband. Nagadula man ang gugma sa husband. But if both of them will submit together, I tell you, love will. Yes, Pastor. Yes, sa ako nakita, this is an Asian context, no? Asian culture ang kung hindi ni Western culture ang ari diri sa Efeso. So aton makita diri pastor nga ang konteksto sang word nga submit diri is on the context of loving and respecting and maintaining relationship with one another. Pero may ara counsel may tambag si Mrs. White dre, may comment si Mrs. White nga kung ang bana rough tapos may garbo man o kung mag-abuse na sa iyang asawa, then siling ni Mrs. White is she must siling pa diri she must rather obey the Lord, you know, for is not the Lord, siling pa diri. Dili na niya kung sa isipon pa nga inang bana niya iya sa Ginoo kay ang sugpon to sang kuan mo kay na nga for the Lord as for the Lord. Then ang lain nga translation is as it fit for the Lord. So kung hindi nagid gani ti amo man sa servant, amo man sa mga bata, nga muna sa iban nga teksto nga gingamit ni Pablo, si Pablo nagambal, we rather obey God than man. Yes, thank you. Hari kita sa Monday, balik ako sa imo, ma'am. Ang konteksto diri nga aton makita nga ang mga bana sa una paid a good price sa ilang pagpangasawa. Okay, si Jacob nag-spend 7 years para lang maangkon si Raquel. Okay? Kagti damo dagko nga mga dore o kon mga ginabayad sa ginikanan para lang maangkon ang asawa. Oh. Di may idea nga pagbayad mo daw posisyon na ang asawa. Ano na mamahimo malaykay nga ako na ni propiedad ko na ni kinabayaran ta na ka. Yes. Okay. Actually, sa aton nga Monday lesson is a part 1. It's all about preparation. And it's a part is about the actual event. Yes. Okay, sa Monday, mga utod, preparation is very important. Not only financially, may financial din nga na aspect. But also emotionally, physically, mental, and socially. Sa first part, Pastor, I would like, before I forget, the first one, loves the church as bride. This is the emotion. You have to make yourself ready. Okay. As a part of preparation before the wedding, make sure that you love the person. Make sure that you love God. Make sure that you love Him as you understand. Yeah. Not because this is called experiential love, not just so you heard about God's love. Number 2 is about financial. Among ginambal mo gina. That if you're going to marry, you have to make
sure that you're ready financially because you have Yes. to buy. You have to buy in the context of dowry. Yeah. And Jesus bought us with a price. That is Yes. why God's property. Yes. And because we are God's property, you have to remember that we are not of our own. We are belong to God. Yeah. Now, as a husband and wife, you are your husband's property now. Mean to say, you are one. You Yeah. are one. So, sa preparation ng part, before going to get married, the final event, make sure that the husband has enough financially. And the third one is the social. The number 3, bathe his bride. Sa una nga panahon, it's the bride's family, bridesmaid that prepares the bride for the wedding and introduce. Okay, imo na ang akon nga bata, Bata, imo introduce. Okay? Meaning to say, socially, you cannot introduce. Amo na nga ka-importante, pastor, ang pagkabalo kung sino ang pamanhon mo. Kay hindi gina magsugot ang ginikanan, ihatag ka sa ibang nga family kundi nila kilala. Yeah. Na. So, muna nga sa una, kung mahimo pa lang parintya, nila ang mag-asawa, ay kakilalaan nila. Okay? So, introducing, that is social preparation. And then, number 4, speaks to the word of promise, mental. Make sure that you believe His promise. When God promised, it's a preparation, okay, mentally. Because there's no promise that will happen if no one will believe your promise. So, mentally, and the last one is physically, that you have to prepare yourself ready. Ready. For the wedding. Wow, kanami, mga kauturan. Social, intellectual, physical, and Financial. Financial. Yeah, emotional. emotional. Yes, Pastor Raf. Anong malagay mo? Doon naubos naman to ni episode. Pero ang akon nga ikadugang, being a metaphor sang asawa kag church. Church. Akong nakita diri nga buluhaton ni sang bana. Actually, akon ginlantaw gid. Hindi iya buluhaton like for example mag-prepare sang self. Ang bana ni ang Nagapaligo. pangita pamaagi nga Paligo. o nga ma-sanctify niya malalimpyo ang nagapahamot sa asawa ang gali sinriya either ang bana o relative bala, but the point is situit nga ang nagahimo sang tanan nga preparasyon hindi ang although na may part man siya nga ginahimo pero buluhaton sang bana. Sang groom, no? Sang nobyo. So, as a metaphor, as a church, it is Christ who is preparing us Us, as a everything. bride, Yes, before He comes. Yeah. Hulat lang kita ya. Hulat ta. Ang asawa ya, ang nobya hulat lang. Kaya ang bana among matag kwarta, among masweldo sang pagpapaligo, mabakal sang gown, sang dori, mag-anunsyo nga everybody ari amo ning asa ko na asawa and tanan maggasto tanan. Kanami nga ang baang asawa hulat lang. Yes, di kita mo man on the part of our salvation sa atong relasyon sa Ginoo, everything is done by Christ. Amen. And that's it. Yes, kadto balik ko sa imo Pastor Raf, sa bride church part 2. Yeah, the church as the bride. Ari na di present the bride himself. Yeah. Ano ni sa in the context sabi sa theology sa aton nga relasyon sa Ginoo. Ano ni siya? At the end, ang culmination, it is the groom that would present the bride to the father. Kay ang sistema sang pag-asawahay sumala sa mga steps nga aton gin-discuss, ang pinaka-last step dira nga ang babae tapos nga ma-preparar siya sa tanan-tanan, then prepared naman dito ang balay. Ang bana, ang groom amo ang present sang magkadto ang babae sa balay sang lalaki kag i-present sang lalaki Sang ang nobyo. bride didto sa iyang amay. Gamay. No? So, same thing with, the church. It is only Christ who is worthy to present us before the Father. Before the No? Sa Amen. tubangan sang amay. Amen. Dugang pastor nga sa pag-asawahay, sa proseso sang kasal, taliwala sa babae kag sa lalaki, may ara gid steps nga ginapapalo, no? So hindi pwede ang ginatawag nga direktahanay. Kinahanglan sundon ang proseso. May process. Kag
Hindi pwedeng laktudanay gali, no? Hindi pwedeng laktudanay. Hindi pwede nga tabanon mo lang. Yes, in the present context ang Yeah. aton nga mga, let's say, i-apply ta sa mga young people, ihaboy ta sa young people, at least, hindi pwedeng riktahan na yun. Riktahan na. Sundan nyo ang proseso, then at the end, you will enjoy with your bride. Kaya mo na, Pastor, sa aton kaluwasan sa Ginoo, hindi mga direkta dayon na one save, always save, nga pagka baton mo, ara dayon. Yeah. No. There are still processes. May justification, may sanctification nga mga processes. Yes. Sa Wednesday, ma'am, love your wife as to yourself. Abi in the perspective of wives. Ano ni, mga bana higugma ang inyong asawa, katulad, subong, nga inyo paghigugma sa inyong kaugalingon. Okay. Meron ako sang gamay ihambal anay about sa Yeah. Tuesday, Pastora. The second coming of Jesus in here in the context, the groom was coming, ga-march sa padto sa balay sa Yes. asawa, and the bride also is going to meet him. So something like when Jesus will come, we're going to meet at the mid-synagogue. Kanami nga picture. And Jesus' second coming must be fulfilled. That is why he must come. He must come for that prophecy to be fulfilled. Yes. Okay, so Wednesday. So, hindi pa kaya namin bining Tuesday, Pastor. Yeah, go ahead. Gamay lang ang minutos. Tagay, gamay lang. Yeah, go ahead. In the context of marriage, may dalawa ka stage. Gaya ang ginasgutan sa atong leksyon, no? Ginatawag ni siya sa ang betrothal kag ang proper marriage itself. Sa context sang pag-asawahay sa Hebrew, ang betrothal amo na ang panahon nga maging legally married na ang boyfriend sa kung sa aton subong nga panahon daw kagon. No? Amo na nga time pero medyo advanced ang ilang thinking sa una, Pastor, kay karon yang kagon daw pwede pa gani agawon mo. Pero so naya once you are na betrothed ka na, hindi ka na pwede ka siling amo na legal ka na. Legal ka na nga asawa. So ang proper marriage naman is just a celebration, you know. Diri ko naintindihan, Pastor, ang John 14:1-3. Paghambal ni Jesus nga, I will go to prepare a place for you. It is in the context of marriage. Ara sa konteksto sang marriage, nga mahimo pa siya sang balay. Kaysa pag-asawahay, hindi pwede nga magsunod dayon ang babae dito. Way sing katabo ina sa Hebrew nga, way pagani sila nag-asawahay, sunod dayon ang babae. Yep. Sa konteksto ya sang Hebrew wedding ya, kinanglan mahimo anay balay ang lalaki. So amo man nag-promise si Jesus nga makadto siya dito, pero before siya naglakat sa babaw sa langit, nagbetroth siya. Ang iyang kamatayon sa cross amo to ang betrothal nga natabo. So once we accept Jesus Christ as our personal Savior, okay, in front of the cross, kita nga mag-asawa, okay, we are all legally married kay Jesus Christ. Amen. Kag sa pag-abot niya sa second coming, it is just a celebration. Yes, celebration. Final celebration of the marriage. Yeah. So, ang kontrata na tapos na sa cross. Tapos na sa cross. Yes. No. Kag ang preparer tapos na. Yes. It is just His coming. Yes. Nga itong ginaulat. Yes, ma'am. Sa aton nga Wednesday. Okay, sa ato nga Wednesday, Pastor, love your wife as you do yourself. Kay kung makita naton sa atong leksyon, ginabuhi practice sa Greco-Roman nga ang bana may dako-dako nga responsibilidad, power as a husband, that even he is allowed to kill his wife and his children. Pwede. So grabe. So kana siya nga panghitabo, ginahambal sang Ginoo ang opposite, that something like he wants the husband to look at Jesus, how to love your wife. That you should not hurt him as Jesus doesn't hurt his church, his people. And also, it is very impossible when God says, love your wife as you love yourself. Mean to say, if you love yourself, you have to love your wife. And you can't afford to beat your wife and you beat yourself as well. Kaya if you love yourself, treat your wife as you treat yourself. So kung ginahambal na sumbag mo sa tiyang sumbag mo ko galingon, it is very important to understand that a husband, you know what, how you treat yourself, also treat your wife that way. Kung insecure ka, then you make your wife insecure as well. Yes.
If you are loved, then you love your wife. If you there's something in you that you see nga do may kulang, then you will easily understand your wife that she is not perfect too. Yes, kanami, ma'am. Ang isa pagid nga ako na talupangdan, Pastor, pareho bala kundi nagbayad ka na sa ginikanan sa babae. Dako gid ang imkuan, gini-prepare ka na balay. You have enough financial resource nga makasuporta sa imo nga asawa. Pareho man na bala nga nagbakal kita cellphone nga malahalo. Nga hindi mo na pabayaan kay man bahala. Nagbakal ka sang sakyanan nga malahalon. Imo na trapuan permiyo na balay mo nga malahalon ba milyon ang bili. Imo na palanggaon, hindi mo na sunugon. Kaya ang butang gamay lang bili, pwede mo na mahaboy. Wala mo na, gamay lang mo na. But a prized position, grabe na, mga kigan ikang hampangan sa bata mo, nga dagdagon sa bata mo, ang mahal-mahal mo nga cellphone, mahal-mahal mo nga propiedad. The same thing mo man. Correct, Pastor. Ginbakal mo ng imong bata, asawa, ginbaligyan mo, kinanglang tatapon mo na, kay dako na ang imo nagasto para sa iya. Yes, Pastor. Sa konteksto abi sa panahon ni Pablo, Pastor, amo tong gambal ko gala social structure ba? Yes, yes. Ang wife, ang husband may legal rights bi. Amo na ang Pagusto problema. kasi pwede mapatay. Supported siya sang legal ya. Hindi pareha subong ya nga pitik lang mo, pitkon mo lang, tampaon mo sawa mo, legal ka, yung mga Bata mo bata mo, ano pwede ka to, matawagan pulis. may ara legal nga Implication. kag support ba. Di sa una ya, kung bakulon mo, tampaon mo sawa mo, wala na ya kay may legal, wala problema legality, no? So amo na ang ginahambal ni Pablo nga unta hindi na matabo. Unta isipon ta nga ang aton asawa kabahin sa aton nga lawas. Nga kung ano ginahimo ta sa lawas ta, amo man ang himuon sa aton nga asawa. Pero pastor, in the other side of the coin, kahit in modern times, medyo na-abuse man ini. Tungod man sang mga legal nga support. No, may mga asawa nga amo man ang naga-abuse sa bana subong. Sorry, matuod gid na. So ina nga mga social structure na kusog ina labi na sa circles ang gitawag karon sa feminist theologians ba. Feminism nga amo na Exert ang power sa mga babae equal ang all rights, equal ang all power, equal ang all authority. So wala ang biblical social structure. Amen. And that's correct. That's the danger, Pastor. Yes. Bisan ini mga LGBTQ ni ano ni mga third sex na nga gina-emphasize, dula na ang biblical injunction. Dula. Ini ang yung women power. Dula man ang biblical injunction. Nga it is really nga ang babae pwede siya maka-equal pero hindi gid siya nga maglabaw gid because amo na yang Biblia nga ang si Kristo labaw sa iglesia. Yes, ma'am. That's why it's very important, Pastor. Pag sila nga in the Lord, need to say you should know what is God's will. Yes. All women should read the Bible. So you will know it is the Lord or not. Then women should know up to what limit are you Yeah. based on what the Lord designs for us. Yes. Yeah, Pastor, aring kita way na to time. Sa Wednesday 1 flesh. Ano ini di Pastor? So it is again in the context of marriage, ang end result sang marriage is one flesh as being connected. Gi-connect ini sa book of Genesis nga ang purpose is to be one. One. And according sa atong lesson study, no nga ang ultimate sini is the sexual relationship, the intimate relationship between husband kag sang wife. Kag ining oneness does not mean it does not mean subjugation ang igamit dira o kun In control. o kun tungod kay isa na kamo ikaw ang head kontrolon mo na siya, no? But it is in the context of union, okay? Yes. Paghiusa, one dira kay ti ang aton nga title sa atong leksyon, isa bana kag asawa sa atubangan sa cross. Yes. And kanami. Yeah. Kaya ako pag talupang dan isabi para ako natin kay Ma'am Joy. Ining ginatawag na theology of marriage and sexuality.
nga in the concept of God. Kay Theo means the study about God. Nga sa iya nga perspective sang Ginoo ya, nga ang marriage is one. Or sexuality is one. Kag this cannot be shared with one another. It is just between you and your husband and your wife. Yes, ma'am, Joy. Ang sa dribble paso sa memory verse sa Thursday, it talks about a husband should leave his family to be one. Ang isa ka issue nga damo ga aranaway subong nga mga asawa because of the in-laws. Yeah. When they live together. Together sa in-laws. Sa in-laws. Maglumon pa. Yes, so it's not biblically anymore. God wants the two to be one, to have your own home, create your own home, and let God control you and not somebody else. And that's correct. Okay. Mga kauturan, when naging kita time, kadamo pag kita ni isang amon ni share ni Doc Rafi kag ni Ma'am Joy apang panahon wala na. Ako na lang pangayuan si Ma'am Joy Ona sang iya last word, last mga pamilin-bilin bahin sa atong election, and eventually ako niyatag kay Doc Rafi. Okay, my turn. Yes. The last word I would like to share to everybody is when marriage life seems to fall apart, the husband and wife should come to the Lord, come to the cross, knowing that marriage sometimes need restoration, and God is there ready to restore us. Yes. Amen. Yes, Doc Rafi. So, aton padayonon ang biblical nga context sang husband and wife, no? Aton sundon ang biblical nga context nga aton isipon ang bana nga ulo sa panimalay kag asawa mo submit man sa bana bilang isa ini ka buhi nga memorial sa ginhimo sang Dios dito sa creation. Amen. Nga sa diin na gusto sang Dios aton i-aplikar kag matun-an nga at the end ang asawa nagasimbolo sang iglesia nga sa ulahi nga mga adlaw ang iglesia padayon nga maga-isip sa kay Jesus Christ bilang ulo kag amo langgid ang magadulong sang iya nga iglesia didto sa hindi lang sa atubangan sa cross, no, until glorification when Jesus comes. Yes, thank you, Gid. Mga utod, ining laygay ni Pablo nga mga asawa, itugyan ninyo kuglingon sa inyong mga bana, and then mga bana palanggaon nyo, hindi nyo pag-amusingan ninyo yung pag-abusuan. Ini yung mga laygay, mga kauturan, hindi lamang ini sa aton nga satisfaction, kundi sa aton gid kalipayan bilang mag-asawa. Kag para man sa aton eternal joy and happiness kung dito na kita sa kalangitan upod sang aton bana nga mo si Kristo. Amen. Akon pangabayon si Pastor Rafi sa pagduko sa atong mga ulo. Apang sa hindi pa, ako na pasalamatan si Jet and Susan Caro, Doctors Erwin and Ruda Hardenico, Mark and Meryl Mendoza, John and Goldie Juligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Ben and Cheryl Birayon, Ido and Midon Vandes, maguluto Gina Federo Ilomer and Alex Federo, mga magulutod Marlene Jimmy and Anely Trino. Ang Diyos magapakamayo sa inyong pagsuportar sining nga programa. Pastor Raf. Magapangamuyo kita. Amay nga langit nun, tagiya sang amon kabuhi. Salamat Ginoo sang mga lesson nga amon natun-an subong adlaw. Salamat nga ikaw padayon nga nagalaygay sa amon kag nagahatag sa amon sang giya nga sa diin kami makahimo sang amon obligasyon dira sa amon tagsa-tagsa ka mga partner sa kinabuhi. Nga kami amay makahimo man sa paginumdum nga ining among ginahimo sa amon relasyon sa amon asawa kag sa bana, ini isa ka ehemplo sa buluhaton ni Kristo sa iyang iglesia. Kabay pa Ginoo, padayon nga imo preparahon kami samtang kami nagahulat sa imong kaduha nga pagbalik sa ngalan ni Hesus nga amon manluluwas. Amen. Amen.